Sa kapamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy, Samson, sikap diin. Wala di, naglibot sa barangay. Ikaw ang dapat nga maglibot. Now, nag-inaway naman ka mo? Ginaboy ako sang bato. Hoy, Barikuson, ikaw nag-una, boy. Hoy, buklan. Ikaw nag-una garit-garit sa akon. Bayaron ko si Barikuson sang danyo sa dingding ko nga naguba. Aya, hindi kayo magbayad, Samson. Bisan magigda ka sa akon atubang, lakaran talang ka. Bastos kang abuklan ka, ha? Ha? Agoy! Akong naigot si Albina. Hari man ang balos ko. Agoy! Libat! Wala ka igo! Ako naigo. Hindi na ko mag-uay sikap. Anawabla ka po. Gapalamula lang akong naguyakap. Man kung tampao ni Chelby na si Tagoy. Nagapanago si Chuy Tagoy sa akon. Kag akong kakaigo. Kung si Chuy Tagoy naman matampa, hindi na ko kapa. Abe ko gusto mo na.
Kung gusto mo nga mag-opisyal sang banwa, Samson, kinanglan nga makahibalo ka sang ginatawag nga diplomasiya. Ano nang silingon sang diplomasiya, Kap? Amoy na nga kung may tao ka nga naiitan, kag hindi ka gusto nga hambalon, tawag lang sa telepono. Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Mga kabombo, mayong hapon. Ari na kita sa pag-award sa aton isa sa mga daily winner sa 1-2 Panalo 20 Part 23 promo sa Bombo Radio kag Star FM. O kaupod gusto mo, si Marisol Benjamin sa Purok Sisi, magsungay syudad sa Bacolod. Siya ang nagabutan paagi sa proof of purchase nga MX3. So, Mami Rasol, mayong hapon, tiyanhon mo ni ang 500 pesos cash prize nga imong nga babaton. Mayong hapon mo, ma'am, pang New Year, ko salamat ako ngayon nakadaog sa 500 pesos. Sige, so hindi ko na pagpadugayon pa ang imong premyo. Ibato na, unang hatag. 100 Pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Te, ang aton, dabi nga pagpasalamat, kag iagdaha, dabi ang imo nga mga kaupod daw, kung mga kasilingan mo nimo dito sa may Purok Sisi, nga mag-intraman. Pangagda ko sa inyo, sa mga kaingot, yung Purok Sisi, sa ibang mga lugar, mag-intram ko mo sa Radyo Bombo, number 1, kag Star FM, it's all for you.